Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kung extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, bason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sang aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tig-ululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sini nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan.
Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agud mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Iyang tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Star FM Sunday Program Review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. and a day with your mellow favorites, and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday Program Review on Star FM. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo
Radyo Bacolod. Philippine Standard Time, 19 minutos na nakaligad sa tagnay ng alas 11. Welcome sa panatuntunan bumbuhanay sa Udtopit sa 11 sa bulan sa Nobyembre ito 2021. Huwebes karon yan daw, Huwebes edisyon sa ito na pagpangalagad, magadulong kita sa mga nagabaga, nagapanguna ng mga balita lokal, national, kag international. Upan siya pa siya yung anchorman, ini si Bombo Daniel Leksyon. Istobdo kita sa tagnay ng alauna, imidya sa hapon. Sa itong pagpangalagad, subong ito pag-updan kita sa itong mga Bombo reporters, subuman sa itong mga Bombo correspondents, nga na-assign sila tag sa mga areas of responsibility. Welcome na nato mga tagpalamati sa bilog ng Western Visayas. Subuman sa itong mga tagpalamati sa bilog ng kalibutan, pinagi sa itong website sa www.bomboradio.com. Kaya pinagi man sa itong Bombo mobile app. Sa karon banwa, makita kababatian kita sa Facebook Live, kag subuman YouTube channel sa nga Bombo Radio Bacolod. Sa pila karon ka mga nagapanguna nga mga balita, una kita sa balita lokal. Ang Commission on Higher Education magadepende sa LGU sa pagpatigayon sang antigen test para sa mga face-to-face class. Masubra na 4 ka tonelada sang mga pork products ang nakonpiskar sang ASF Task Force humalin sa bulan sang Enero diri sa probinsya sa Negros Occidental. 3.2 million pesos nga budget sa syudad aprobado na sa third and final reading sa sagunang panlunsod. Samtang nakaparehistro sa probinsya sa Negros Occidental para sa National ID, naglabot na banwa sa 1.8 milyones. Kag sa balita nasyonal, outgoing PNP Chief Ilyasar nagpahayag sa mga kapulisan nga ihatag ang bugos nga suporta sa incoming PNP Chief Lieutenant General Carlos. Kag subong man appointment sang bago kon appointment sa masunod nga Armed Forces of the Philippines Chief ginabantayan naman sa karon pagkatapos nga mag-retiro man sa serbisyo sa AFP Chief Faustino Buas. Kag sa aton panguna nga mga balita international, mga kapungsuran, mas pabaskugon kuno ang carbon cutting sa maabot nga 2022. Kag Estados Unidos kag China nagilisugot para sa pagpabakod sang away batok sa climate change. Amo nato ng mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international aton igapangalagad karon sa Huwebes edisyon sa palatuntunan Bombo Hanay sa Udto. Kag antes ita magkuha banwa sa nga pila ka mga reports gikan sa aton nga mga field reporters. Istorya nato na sa magkadali ang dalagan sa politika diri sa pungsod Pilipinas. Banwa, pila na lang kadlaw kag mag-abot na ang pizza 15. Ginabantayan ini kag amo ni ang ginatutukan sa karon ang Nobyembre 15, Lunes nga adlaw, bangod nga amo ni ang last day para sa mga kandidato nga gusto mag-withdraw. Amo ni katapusan nga adlaw o kag gusto mag-withdraw abi siya kandidatura kag gusto magpadalagan sa lain nga posisyon sa ginatawag nga substitution. Hindi naman kita makibot sinikay antes pa man niya ang pag-resign ni Davao City Mayor Sara Duterte. Amo na ni nagagawa ng istorya nga bisan pa nag-file siya sa iyang certificate of candidacy sa pagpa-re-elect bilang city mayor sa Davao City. Tiyan mo naman ang ginaduso. Nato balantayan kay damo nagasiling sa nagligad nga basi ma-disqualify man kay
wala pa man si Sara Duterte sa National Party. Kag ang iyang partido amo ning hugpong pagbabago, local party ini siya. Di kon may aras ang replacement or substitution nga matabo, ang allowable lang sila diri banwa, amo ang magkapareho partido. Halimbawa, abi si Harold kag ako, pareho kami political party, nagpadlagan sa presidente, kag sa ulihi ma-withdraw siya kay taga Nakuligwa nga kumabulo sa iyang candidacy. Di kung pareho kami partido, wala sang problema, allowed gid. Pero kung hindi kami pareho partido, daw marimalaso. Grabe nga mga kung aton banwa lang tawon, kung aton yang i-figure out, perti nga mga planning mo, amo na siguro ang rason kung nga basidugay na niya nga plano nga kung magpadalagan si Sara Duterte, ibutang niya na sa medyo dramatic entrance, nga hindi siya mag-file sa gilayon, sa regular nga filing, kay ipagi niya na sa pariman sa natabo sa kay Presidente Rodrigo Duterte, nga daw hindi kuno anay magpadalagan, pero sang ulihi, nag-substitute siya, nag-file sa sang certificate of candidacy, yung magpadalagan bilang presidente, in substitution. Tidaw mo ni dugay na ni guro na plano iya sa mag-amay. That's why ginalanto naton nga muning rason banwa kung nga ang si Mayor Sara Duterte wala siya sang national political party. Wala sa sang hindi siya miyembro sa isa ka sa kung anuman nga national political party. Kaya iya lang iya partido ang lokal amo ni ang hugpong pagbabago. Kay para pag-abot sa sining nga tion, ang ginahulat naton subong. Pag-abot sa tion, sa insakto nga tion, pwede lang siya pamiyembro sa kung anuman nga national party nga gusto niya sudlan, nga sa diin dira siya ma-substitute sa iya sining nga certificate of candidacy. Di sa subong banwa, pwede gid siya makasulod sa partido ni Bongbong Marcos, pwede man siya kasulod sa partido ni Bongo, ni partido ni Bato de la Rosa, PDP Laban, Kusi Wing, pwede gid gapon makasulod kay nga wala siya sang bisan na isa ka o kung wala siya sa national party nga ginsudlan. Ibutan ta gani bisan may arap pa siya national party, existing nga national party, pwede man siya maka-resign, maka-tender siya ang resignation bilang miyembro sang nasambit niya nga national political party, kag masaylo siya sa pihak. So lusot gid tanan, no, ang tanan naaayon banwa sa aton nga kasuguan. Pero sanggin dihon, sanggin bunag ang ini nga kasuguan, nga pwede mga kabyanan ang substitution, hindi niya amo ang katuyan sini, nga para nga tagaan sang entertainment ang katawhan, kag tagaan sang suspense nga balatyagon. Hindi ni amo ni ang katuyuan. Ang katuyuan malang sini ko nga ang ginaalaw sa aton kasuguan, ang substitution banwa, tungod nga may mga nagakatabo kung kisa, nga ini mga naga-file sa ila sining certificate of candidacy sa isa ka posisyon, pagkatapos nga naka-file ini sila, may mga hindi malikawan abi nga mga hitabo. Halimbawa, nagbalatian, naglala ang balatian nga nagbidri din siya nga sa iya nga paglantaw daw hindi naging siya wala naging siya sang kapasidad pa nga magpangalagad. Kung sa tion nga magdaogin man siya, pwede na siya maka-withdraw sa iya sini nga certificate of candidacy, hindi na siya magpadalagan, kag pwede siya pagabuslan, substitution. O kung hindi gani, ang isa ka kandidato nga naka-file na sa iya nga COC, kag narimalaso abi na aksidente siya, napatay, or may terminal na sa kablatian, napatay siya. So amo na nga nagasunod ang substitution. Kaya hindi na, why na, masyado na ka-imposible nga makapadalagan pa to ang una nga nag-file sang certificate of candidacy. So, that's why,
nga buslan siya, may ara sang substitution. So amo na tani ang mga matutuod gid nga katuyuan kun nga ang nabunag ang ining ginatawag nga substitution. O galing sa subong nga panahon, sumugod sa nagligad nga presidential election, dili na ni nag-uso nga daw kaangay bala nga ginabuso ang iniya nga kasuguan. No? Ginabuso, ginabuse siya. Pero hindi nagkakulugan kay ginabuse siya, naglapas sa kasuguan ang nag-abuso. O ang sahi sa paggamit siya kuan bala daw sobra-sobra. No? Nga dapat may ara iya sang kuntani, no? May ara kuntani sang control nga hasta lang daya kutob. Kag magsubra dra, maglapaw dra sobra na. Di way abis ang control kay ini santo magyapon sa kasuguan. That's why libre kita yang kung ano man yang nga drama ang himuna tun sa pag-file sang certificate of candidacy, himuon taya, pwede. Kung sa bagay, hindi niya karon lang. Alin pa man sa mga nagliligad, siguro mga wala pa kita sang buot. Ang iban may buot na sa mga nagliligad pa nga mga eleksyon. Damo man niya mga kadramahan sa filing sang certificate of candidacy. May ara nga kung mag-file sang certificate of candidacy, hapon siya nag-file kag may ara sang mga sulo nga dala ang mga supporters. Nagamarcha na, maga-motorcade, kag mag-file sang certificate of candidacy. Parte sa drama, mga effect. No? Kaya kung isa ang pelikula, wala man damil kung wala sang effect mo. No? May effect gawa. May ara sa mga magamarcha sa dalan, may kung ano-ano pa dira nga mga dramatic entrance. Sa mga politiko, sa pag-file sang certificate of candidacy. Inaya given na halin pa sang una, nagakatabuin na. Pero ginahimo ang ina mga dramatic entrance, mga dramatic filings ang COC during mismo sa mga inadlaw, banwa, nga gindeklarar nga open, officially, magasugod na ang filing sang Certificate of Candidacy. Sang una, way na iya sila nga, hindi lang ko anay magpadalagan, mapatulod-tulod ko anay, mapamahal-mahal ko anay. Kaya amo na yung ako niya nga part sang kadramahan sa pag-file sang Certificate of Candidacy. Wala na iya. Sang una nga hulaton anay nga magtapos ng filing kag dra na kita sa mga inadlaw nga ialaw ang substitution hasta sa katapusan nga adlaw dira pa kita mag-file nga nag-substitute kita sa isa nga una na nga nag-file sa Certificate of Candidacy. Kaya ito nga pag-file to, file man lang to. Kay plano na iya nga magbiya kung magabot ng adlaw nga pagabusla na siya. Inaya nga mga kadamahan, subong lang niya nagkilatabo. That's why nga daw na kuwan kita, nahalawhaw kita, kag kung nga nga may ng mga reaksyon nga nagakamalisyahan nga, sobra gid ang pag-react nyo, hadlok gid kamuhaw. Sa pagkamatuod, di na mga iban nga nag-react dira, may arag man siguro iban nga nag-react nga nahadlok. Nga amo naman ang magpadlagan, hindi nila gusto nga magpadlagan ng inang kandidato, inang politiko. Pero may ara yang nga nag-react, hindi tungod nga nadlok. Nag-react tungod nga sa pagpati nga ginabuso ang ining mga kinamatarong naton sa idalom sa aton nga kasuguan. Sa idalom sa aton nga layi. No, kwan naton, ginabuso naton, gingamit naton bala sa pinaka-maximum. No? Nga pwede ba lang hindi naton paggamiton sa pinaka-maximum abi nga level, gingamit naton sa maximum nga level. Kung baga sa paglapak mo ya sang gasolina si mo sa lakyan, gintulutudo mo na gid nga nagadapat gid way ka na blasang pugaon, way ka na sang lapakon pa kay nalapak mo na gid ginlinas mo na. No? Di so daw kaangay ini sa banwa ang nagakatabo subong, daw kaangay sa gasolina dor sang salakyan nga ginlinas sa gid tudo. Nga wala man nagasiling ang salakyan nga hindi pwede linason tudo. Kay kinamatarong mo na maglinas, pero pwede man lang hindi paglinason sang tudo nga linason tagi jabi sang tudo. Amo na ang reaksyon sa pila ka mga katawhan kun nga banwa nga daw nagalalain gid nga ang mapadlagan man lang gali nga mapaisti-isti pa nga himuon pang amo sining nga klase sang
sang sistema sang amo sini nga style sa pag-file sang COC. O tanisan to pala nag-file na kay sa pagkamatudan pa man niya sang una naibaluan na ang balatsagon niya nga magapadalagan niya si Mayor Sara bilang presidente mo. So sa ginimo subong nga sistema nga may ara mga pabitin nga mga style. Di yaman nga style, hindi naman edit man pwede nga i-questionon ka magsalita nga hindi mo na pwede himuon. Kay ti ara gani sa idalom sa kasugon nga pwede himuon. Amo na nagaling ang pila ka mga reaksyon nga ti do ginimo ti tarso ang electoral process. Pati mga katawan do ginimo ti tarso ya nga inabalang ang mga bagay ang ideng seremonya nga masyado ka solemn, seremonya nga masyado ka sagrado, daw intrahan tayo sa mga tinarso. No, di daw tarso guwata. No? Daw tarso ang guwa sang electoral process sa pungsod Pilipinas bangod sini Banwa. 34 minutos ang nakaligad sa tagnay nga alas 11. Diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na Bumbo Hanay sa Udto. Kuha natin karon ang report ni Bumbo Carla May Defensor. Ang mga pumuluyo sa probinsya sa Negros Occidental nga naka-apply na para sa national ID. Suno sa Philippine Statistics Authority, naglabot na mga kabyanan sa 1.8 million. No, pero kung magsiling ka nga 1.8 million sa bilog nga probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod, masyado pa na kagamay nga porsyento sa kadamuon sang populasyon nga pwede gid o kung sa kadamuon sa populasyon nga dapat magkuha sang national ID. Kay pila nga daan kabilog ya ang pila kabilog ang mga pumuluyo sa probinsya sa Negros Occidental. So ay pagadi magkatunga sa populasyon ang ining 1.8 million nga naka-apply na mga kabyanan sa national ID. Okay, importante man ibanwa ang national ID sagad pataya ka presentar kung may mga bank transaction o kung anong mga transaction pangitaan ka sang taga 5 ka ID para nga pamatudaan nga ikaw gina ang nagapakilala santo sa ID mo. Di gina-require tag pila pa na ID kung naran man na isa ka ID system na national ID. Nga mapapos ang atong transaksyon, why not? Why not, kukunat? 36 minutos manwa nagkaligad sa tagnay nga alas 11 diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan Bumbo Hanay Sodto. This time ko na ito ng report sa patrol upod kay Bumbo Carla May Defensor. Sa piyang linya, Bumbo Carla, please come in. Yes, Bomba Dan, so nagdangat na sa 1.8 million ang nakaparehistro na o kung nakapa-ID na sa national ID diri sa Negros Occidental, Bomba Dan. So sino kaya Luis Gonzalez, no? Sir Luis Gonzalez, Chief sang Statistical Specialist sang PSA, Bomba Dan, 1.8 million na ang naka-register sa national ID sa distribution o kung na Bomba Dan ang nakabato na diriya sang ID mga more than 30,000 ako na 30,000 ka mga pumuluyo na ang nakabaton sa ila sini nga mga ID Bomba Dan taga sa Pilipinas, sa bilog nga Pilipinas, 5 million na ang nakabaton sa ila sini nga ID. So sa subong Bomba Dan, so na delayed gid ang pag-transport o kung pag-deliver diri sa mga ID o kung pag-release sa mga ID sa atong sini nga pumuluyo, bangod man nga mayara sa nga kung naapektuhan ang delivery Bomba Dan sa mga ID, no, ang biometric nga halin diri gina-upload pa na dito sa Manila. So gina-check pa ini Bomba Dan para ma-secure nga wala sang doble bala, no, nga mga numbers nga ma-release Bomba Dan. So parehas sila ari ka di sa Region 6 basta kung may parehas ka bala nga number dito sa Region 8 daw mo na bala Bomba Dan. So gina-check yari gid ini sa PSA nga wala sang numero nga para rehas Bomba Dan kasi may aray hindi naton malikawan nga may yara sa aton nga pakaparehas ang pangalan tanan nagibala apelyido middle name kada ngalan no parehas Bomba Dan. So amo ini ang gina-check yarman sa nga PSA kay tungod nga may ari kita ya sang kinaiya Bomba Dan may ginaiya kita nga gina-check nga iris ang mga
fingerprints naton na Bombodan. So amo ini ang gina-check yan sa PSA na wala Bombo sang Carla? dapat nga yes, Bombodan. Mga pila ganito ang nagkaparehistro na di sa ato sa Negros, mga 1.8 million na. Yes, Bombodan na Ate, masubra na sa gali, masubra na sa gali 50% sa populasyon. No? Kay yes. siling ko gani kag ginasing ko daw wala pa mag 50%, pero gin-check ko diliwat ang record, ang census. Population. Ang census abi sa probinsya sa Negros Occidental sa 2020, ang populasyon sa probinsya sa Negros Occidental is 2,623,172. At ilapit na lagi kita, Bombodan, no? Nga Nagsubra na kay 1.8. Ay, yes, Bombodan, no? So, Bombodan, Nagsubra na kaya mo 50%. dala na diri ang iya sang mga kabataan subong Bombodan nga pwede na makaparehistro tinagligada 15 years old ang pwede makaparehistro so subong Bombodan halin sa 5 years old pwede na sila parehistro Bombodan. Ang importante lang man diri previous nato ni interview kay Sir Luis Gonzales, ang importante diri Bombodan matagaan ini sila sang number so kung code bala nila Bombodan kag ano man ang ila sini nga iris Bombodan ni ma-read ang ila sini mga fingerprints sa mga 5 years old Bombodan makita naman ang ila sini nga mga fingerprints mo, no? So pwede na ini sila ya parehistro Bombodan kag sa subong ang ginahimo sang PSA diri sa syudad akon sa Negros Occidental dala na ang Bacolod City. So Bombodan nagbarangay na ini sila sa ID sa aton sini nga mga kauturan bangod man nga ang mga kabataan hindi man kasulod dali-dali sa mga malls kag mga tigulang, no, nga mabudlayan sila sa ila sini nga padulong sa syudad Bombodan. So ang PSA na mismo ang nagapadulong sa mga kada barangay para hatagan o kung ma-ID na maka-ID na ang aton sini nga mga kauturan Bombodan. So regarding naman nino kay madamo naman Bombodan sang aton sini nga mga kauturan nga na-releasean naman sang ID. So ang iban diri amo na lang gid ni ang national ID ang ila sini nga ginagamit. So kung padalaan ini sila sang kwarta kung una pera padala bala Bombodan o kung mga gamit man dala ang ginapadala sa ila gina-represent ini nila ang ini nga national ID. Galing wala ginabaton bangod nga wala sang pirma Bombodan. So damo naman sang report, no, nga nabaton ng PSA pero ini subong Bombodan gina-work na ini nila mayara sang igakandak amo na siguro nga daw ang ako gani wala pa magkukabaton sang ID man na Bombo Carla. Yes, same ta Bombodan last August ko ID, no, so sa subong wala pati amo pa ni ang rason ko nga wala pa nato nabaton Bombodan mangod nga sa delay sa delivery amo man sa mga biometrics na gina-check pa dito sa area sang Manila Bombodan ti subong pagingadaan nga amo ni ang iba nga gagamit na sa national ID hindi nila dali magamit kay tungod nga malapit na kita sa padulong na kita sa digital process Bombodan. So amo man ni ang igakandak nga seminar sang mga sang PSA sa mga diri, no, sa syudad sa Bacolod kung sa mga area bala Bombodan may mga pera padala kung Bombodan magamit na kita sang QR code. So amo ni, no, kaya nga na makita sa ID Bombodan nga ang likod mayara sang QR code. So amo ni ang igaskan. So less na ang perma Bombodan kaya ang perma pwede masunod. Mayara ko na gani iban nga patay na masunod sa gyapon ang perma Bombodan. So amo ni ang mo man subong no nga wala sang ginhungod gid nga wala sang perma ang national ID Bombodan. So nagapangayo ini sila sang pasensya kung na-delayed ang paghatag o kung pag-release sa mga IDs sa subong Bombodan. Pero wala man sila untat, no, galing kay butay lang ang mga importante ID. nga mag-aabot ang ID, no? Yes, Kag hindi lang magpareho sa LTO nga dugay na na-register mo sa lakyan ng sticker nga nabayaran mo, wala gid kaabot. O kung ng plaka Bombodan. So wala Bombodan, importante nga mabaton ini nato, no, base mag-expect kita pagid, no, nga base sini nga month o kung next month makabaton na sang bulto gid madamo na nga nahimo nga mga ID tako na nga bulyong sang ID ang mabaton diri naton nga iga-release sa aton sini nga mga kauturan na Bombodan. So Bombodan, pamatian nato ng pahayag gikan kay Sir Luis Gonzales, Chief sa Statistical Specialist sa PSA Bombodan. Ang sa subong naton actually ang aton total for the whole Negros na na-register na complete na gid ang ilang data capture. Na siya sa mga 1.8 million.
Magsiling ka sir complete na nahatag na ang ila sini nga mga IDs. Wala pa na natag bali ang sa aton kaya ang sa aton nga level sa province ay kita ang in charge lang sa registration bala. Okay. Mhm. Okay. After sina sang registration naton gina-upload na sa naton sa central office. So dito na ang processing sang ID pati ang printing. Okay, so sa distribution niya sir. Sa distribution naton ang aton nga last nga nakuha nga update sang last week pa siguro sa October ang napadala sa aton nga national. Okay. For the whole Philippines may ara na kita mga 5 million nga naka-release na nga mga ID. Okay. So sa subong niya sir, diri sa Negros Occidental, pila na diri ang nag-abot Ang nga diri sa ID? Negros Occidental ara na magkita more than 30,000 na bala mo. Ilang ka sa isang ditang actual nga figure. Okay, so sa subong nga man nga binulan sir, gahulat naman kamo sa ika-release naman yung mga ID sa aton sini nga Panguloyo. Ang release ng aton nga ID sige man na sa no. Galing kay medyo may delay kita tungod sang aton mo lang nga sitwasyon subong una-una ang dito sa Manila nga situation nga ang aton nga sa processing dito sang kuan. May mga delay kita kay tungod nga wala labot sang mga skeletal force, mga work from home mga empleyado, so medyo na apektado gid no. At the same time pati sa delivery do ko budlay mag-travel sa aton mo lang nga mga ginapadala subong. Ito na siyang isa mga faktor nga nagkuan. May ara pag kita nga after na disang ang proseso sini. After sang aton diri nga kuha sang ila mga biometrics. Pag-upload siya sa Manila, may ara pa na ginahimo nga daw deduplication process. Na-verify na siya ang mga ang mga data nga gina-upload. Kung may mga ara, mga duplicate, no? Ano na siya medyo mas-serious na process kag ang ginasigurado man naton nga ang ma-release naton nga ID bali unique sa kada isa sa aton. Yes, oo. Hindi man sa pwede nga may ara ka nga pareho nga number bala sa tiyak nga province o kung tiyak nga region. Yes, oo. So doon medyo amo na madugay-dugay, no? Amo nang actually kada amo naging man sa naga-inquire sa atin nga kadugay sang ila nag-alabot ng mga ID. So amo na siyang proseso gid nga nakadugangan pa sa atong sitwasyon sa pandemic. Do di na gid kita na delay, no? But still we are thankful gyapon nga continue sa aton nga operation. So ang aton nga printing process continuous naman daw okay daw na guligwa naman subong ang kwan. Yes, oo. Ang Manila expect kita by this coming month siguro basi magdako-dako ng volume nga ma-release nila. Sir, may ara pag bala sir nga nagka-question bala sir, hindi may ara iba nga nagka-claim bala sa mga pera padala bala sir. Hindi mabato na ila sini nga national ID. So paano ini sir? Ano ni paano ni solusyonan? No? Actually may nakanabot na sa amon yung office amon ang report. Ang ginahimo namon sina actually pag start pag isang aton nga pag-draft sang law sa national ID, ginungod gina nga wala signature ang aton ID. No? Kaya ang ara sa aton nga mga nagimo sini nga law. Japakadto na kita sa digital process. Yes. Sunod na ang signature. Kaya ang signature pwede masunod-sunod lang mo. Sakto gid. Pwede siya ma-forge. No? Yes. So this month of November, mas-start kami isang use case nga mga training nga mas-start na kita nga pwede na naton ma-verify ang ID nga ginabitbit sa aton mga constituents. Using QR code. So, may ara na siya once nga mas-scanan na naton yung ID. Makita nato na ang iya tanan nga data, pati na ang iya mga fingerprint at mga iris scan. Okay, so that's the purpose, sir. Oo, amo na siyang purpose nga wala signature kay kadamo sa mga issues nga mabuhi pa, gina-claim na ang mga distance. Mga mo na tungod sang signature lang ang ginasunod, no? Yes. So, amo na siya ang from the start pa lang sa ato ng alaw, wala ginungod gina nga wala na siyang kwan. Actually ina siyang wala feel free lang kung may ara ka mo na kuan nga wala gin baton sa sina nga institution, government man o private. We could pwede ma-report lang sa amon nga office para ma-inform namon ina nga agency o kung ina nga institution. Kaya ginapadala na namon na sila sa mga ang IRR mismo sa aton nga law kay may ara na sila may mga penalty na later kung may kuan man mo. Ano na? Mag-deny sila.
o mag-deny siyang kuan kay ang pinaka-purpose nato ng one ID per transaction lang mo. Yes, oo. Ano na siyang pinaka-objective na gid sina. So sa subong daw medyo ano pagid man siya may agam-agam pagid man ang iba nato nga kung kinaanad kita nga sa pagitagi kita sa Oo, ano mo. signature. Signature. Oo. But may ara na for this month of November maamo na kaming start na kami training sa use case na makabase kada kwan may padala na nga mga kung paano i-verify. Sa use case ka para sa national ID nga use case nga paggamit bala nga may ara kita machine nga pwede na maskan nato ng atong ID. Okay. So, amo na, sir, ang inyo, sini nga ikakanda ka training for the month of November, then sige-sige na na, sir, until na matanan. Mas-start na siya sa month of November, then tuloy-tuloy na naguro. Amo na siya ang kwan. Yes, sir. So, sa aton nga mga kwan, sa aton nga mga institusyon, o kung sa mga ano nato mga recipient bala nga ginagamit na nato ng aton mga ID, pwede na nila ma-explain lang amo na nga ang ID nga ang sa ato national ID wala gid man asang signature kay tungod nga for digital purposes na later nga mga transaction. Okay. Sir, regarding naman ni sir sa mga kabataan, sir, sa pagpa-register sa national ID, kamusta, sir? Sa subong ang ato na unang register is 15 years old and above lang, no? Yes, oo. So subong na gina-cater na naton ang 5 to 14 years old provided nga may ara sila nga dala nga birth certificate kay gaton ara man ang ila parents mag-register sila. Okay. So mga pila na ini, sir? Yes, sir. Actually included na siya sa aton nga 1.8 sa Bilog Negros Occidental, no? Na daw ginlamp na namon sila tanan nga mga nakaparegister. So para since nga naga-mobile naman kami subong naga-barangay na kami, kung ato nung laton ng kabataan nga makadto sa mga mall daw hindi pwede, no? Alang-alang. So kami ang naghimo sang ideya na lang sa naga-barangay na lang kami para dito lang sila sa barangay mismo makaparegister na. Okay. So amo na, sir, kung kaisa mi sa mga barangay nga ginapatigayan nga national ID. So para ang purpose din is para sa mga kabataan at the same time sa mga tigulang pa nga wala makalakat ni sir sa mga cities. Mga senior citizen naton nga hindi man makadali-dali igwa. Okay. Amo na siya ang amon nga paano. May quota gid siya ang amon nga mga pero may sometimes may ara kami mga issues nga hindi diri sa amon nga level bala. Pero naabi ang ato nga server dito sa central office may problema so hindi kami hindi na namon ma-resolve nga mga issues. So mahulat kami na sang time kung saan na ma-resolve at the same time kagamo man pag ano namon kay amon nga registration before ka mag-start may ara kami sang kwan may ara kami dapat nga maka-online ka bala maka-sync ka online. So kung may problema na dito sa central office bali sa amon nga level daw medyo hindi na kami mabulbudaya na kami magpaano. Mag-abot din man ang mga issues ginanamon nga tingo ang ginanamon nga after sang kung ma-resolve na siya ma-continue luwat ang registration kaga kung kaya ganyan nag-overtime man ang amon mga personnel. Yes, oo. So sila sa pag 6 o'clock kung kaisa kung makita nga damo pag ang mga tao kan sayang man bala nga ara nga liwat no yung aga sa inyo tanan sa salamat sa Bumbo Radio sa Bumbo Carla sa team sang Bumbo. Salamat. Okay, Bumbo Carla. So Bombadante amo to no ang pahayag man nagikan kay Luis Gonzales sa Bombadante regarding man ning katuyuan sini nga mga one ID na lang balaw sa transaksyon kay kabudlay magsagad kut-kuot sa madamo nga ID. Amo gid gani Bombadante amo nino ang purpose sang national ID. So amo ni yung purpose pag nga dapat isa na lang galing kay ang problema as always ang printing sang ID card ay daw kadugay. Amo gid gani Bombadante so kabay pa no nga madasig na ang pagtransport kag pag-release sa mga ID sa aton sini nga mga kauturan Bombadante. Okay. Hindi naman niya pwede nga irason lang ang pandemic kung nga atrasar ang pag-transport sa mga ID nga ini. Amo gani Bombadante no pero isa nila ano pagidere amo ang pag-check nila no kay dumadamo sa mga nag-duplicate nga mga names so hindi man sila gusto nga ma-duplicate pagid ang mga numbers sa Bombadante. So kapay pa no nga mabato na nato sini nga mga ID Bombadante. So Bombadante mo nang report gikan sa patrolyo ni si Bumbo Carla May Defense para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas sa overall number 1 sa Bacolod basta radyo. Bumbo. Salamat gid Bumbo Carla May Defensor. Report gikan sa patrol nagadulo sa oras 7 minutos ang
na bilin kay dangat kita sa tagnang alas 12. This time mga kabyanan, sa piyak na linya, sa Studio B, si Bombo Franz Andrew Burgos, maghatag naman sa nga premyo sa aton mapalaron nga laki, mapalaron na laki pa, mapalaron nga tagdaog, kung sa English pa, lucky winner. Masiling pa ko yan nga, mapalaron nga lucky winner. Dumadubli na siya eh. Sa aton nga lucky winner, nga nasa Guwati, congratulations. Kuha ko na ang sa piyak linya, si Bombo Franz Andrew Burgos. Bombo Franz, please come in. Bombo Dan, good morning. Kag live kita diri sa Studio B, no? So, ari naman kita sa aton nga maayong balita. Kay tungod nga kita naman ni Bombo Dan mag-award sa aton nga lucky winner, no? Sa aton rin nga nagapatay nga promo ang 1-2 panalo part 20 promo sang Bombo Radio kag Star FM. So, aton nga lucky winner ang winner number 1, no? Sa ikapat nga adlaw Bombo Dan sa second week na sa aton nga promo. So, aton nga first winner, no, aton nga makaupod subong si Ma'am Maria Liaser, no, from Amelia Avenue, Libertad Street, Barangay 40, sa siyudad sang Bacolod. So balibong mo dani yan nga proof of purchase, Silver Swan. So aton man nga kaupod subong, no. Wow, sarap. Mismo, yes mo dan. Tingko, wow, sarap, Silver Swan. Yes, mo gani, no, si nanay guro may ligon kini magluto mo, no. So aton di siya karon nga kilalahon, no, ari na bumudan. Actually, si Mama Maria, excited siya bumudan nga mismo siya ang winner kaya nabatian niya man niya nga pangalan no nga siya ang isa man sa maswerte nga nagabutan sa sininga promo. So, Nay, good morning. Live kita subong sa Bombo Radio Bacolod. Mabatian man ang imong tingog sa biskan din man nga panig sang kalibutan. So, pila ka na gani, Nay? 75 years old. So, sino ang upod mo sa inyo balay? Ang magulang ko nga 78. Tapos ang bata, kaya nga laki, pero kaobras, ang bata sa JT Express. Dito lang kami ita. Oo. Okay, so tinay ano ang imo nga kalingawan sa sulod sang balay? Ang mong gini home plant. Nag-home plant ko, pati ko na sa... Plantita, magaling si nanay. Oo, mga balunggay, mga alugbati. So pagsugod gina sang pandemic or wala pang pandemic? Wala pa, pandemic. Wala pa. Gamo ka na nga daan? Oo. So, damo ka nagali sa garden mo? Oo. Damo naman, oo. Magluto ka, tuwa ka na alubati, tuwa ka malunggay. Maluto na? Oo, maluto na. Ti sangkap, gini yung... Ba, timing, ginigali ang imo nga mga premyo, no? So, ti pagkabati na nga ikaw ang nagdaog, ano ang imo nga nabatsyagan? Nag-ano ka? Ano imo reaksyon? Ti dali, nang hugas ko, kay home plant ko, nang hugas ko dayon, ya, makadtugit ko da, okay. Kadto. Ti amo na dali ko Libertad diri ka sige pa stop ang round trip. Sino nagpabalo sa imo nga ikaw nagdaog? Nakabati ko sa akong radyo sa mga home plant ko. Tas on patay ko dali ko dali. Gabi bati way gini kalibong budan patay ang radyo ni Nanay Maria, no? Ginahuli jagi ja kuno budan kung gabi ang yani nga radyo as from sign on to sign off manigali si Nanay nga naga ano sa akong gapamati. So Nay, amo na dayon nga naging agaw ka pero ano ni pag-abot mo di so excited ka man nga mabato man imo nga premyo? Oo. Namangkot ko design sa sulod diri, sign your name, Xerox copy, one piece na Xerox na pa sa dalong. Okay. Kompleto. So ari na no? Piho na ning imo nga cash nga 500 pesos kag 650 pesos nga worth nga grocery. Bombudan no? So ato na ni paghatag kay Nanay Maria nga 500 pesos nga cash. So nayata ko ni si mo by per 100 pesos ha. Okay, unang nga hatag 100. Kadua nga hatag 200 na. Ikatatlo nga hatag 300. Ikapat 400 kag 500. Ikalima 500 no. So bumbudan na sa makamot ni Nanay Maria ang yan nga natagan nga 500 pesos nga cash. Wala abot na si 500. Ari pagid may mabaton ka mga 650 pesos worth nga grocery goods. So nay ano ang plano sa kwarta nga nabaton o kung nadagaan? Ibakal liwat si mga promo para ma-enchant naman sa raffle. Like Silver Swan, soy sauce like that. Oo, apay bakal kag mga sulod balay. Okay, sa sulod sa balay. So maling grocery goods ano ni lutoon? Lutoon, no? First time may isang panyaga karon. Okay, sige no. Ari na mga anak ko 500. So very ano gid si Nanay Bongbudan na lipay gid si Nanay kinakabaton siya sang 500 pesos nga cash. So nay anong mambal mo nay sa mga sponsors kag nagpatigayon sang sining pa-promo nay? Salamat sa Bombo Radio.
thank you for the sponsors and the staff of Bombo Radio. Kamo, wala pa kamo mag-intra na. Kay the more entries you send, more bigger chances to win. Amo na. Bombo Radio, second sense, number 1 in Bacolod. Okay. So, sige nay, ari nay para ginisimo tagaanta ka sang chansang ang iconic ginipermi nga extra sang bombo. Ikabalo ka na basta radyo bombo, no? Sige, tagaanta bombodan si Bam sang chansa. Sige, abe. Mag-extra siya bombodan. Sige nay, ready? 1, 2, 3, go! Basta Radio Bombo number 1. Number Okay. 1 ang bombo radyo. Number 1. ang Bombo Radio. Okay, sige. Congratulations kay Sige. Nanay Maria Liaser. Pero sigurado gid nga maayo sa magluto bihon. Gapamangkot si Bombodan nay nga mayo kagid man ko na magluto. Bihon. Di magit perfect basta may sabor man. Sige, no? So at least Bombodan si Nanay kahimo o kung makapreparar man siya Bombodan sang manamit nga linoto. So Bombodan, no? Amo na to natag na naton sa kay Nanay Maria ang yaning 1,150 pesos nga premyo no sa aton nga promo nga diri nga 1 to panalo part 20 promo sa Bombo Radio kag Star FM. So Bombodan live diri sa yes Bombodan. Sige, okay gid. Yes Bombodan live diri sa Studio B ni si Bombo Franz Andrew Burgos. Para sa pabansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Salamat gid Bombo Franz Andrew Burgos. Isa naman ka lucky winner nakabaton siya nga premyo nga 500 pesos nga cash kag balor 650 pesos nga gift pack na may unod na ang Baldibla Tubanwa, may unod na to nga bihon nga lulutoon. Kanamit gid sa bihon mo. Nanamitan ko sa bihon Bombo Harold basta mala nga pagluto bla nang mala siya ning tawag na nila kalu-kalu bihon. Daw amo ginayang basta gani amo na nga bihon nga daw kamala. Do na kapila ko na magbalik-balik ka magkandos. Daw talagsan na lang subong yan nagaluto mga malaya nga bihon no sa mga banaliyaan sa palibot kaong ka bihon ka kuan balaw do ka danlog na. Do ka danlog do gakwal na siya do suyupon mo na nga masulod na. Lutuan yung black one, yung daw Malaysia, pero bastante sa panakot. Amo na ang bihon nga arada gina pangatag. Sampat gina sa kalu-kalu bihon mo. Kag may cash pa nga 500. Tama gini bakal sang panakot. 1 to panalo, part 20 promo, pang last quarter of 2021 nga promo sang Bombo Radio Philippines. Wala labot sila panwa nagapangatag pagid kami sang radyo ga sige kami pangatag subong radyo kag cash nga 1,000 pesos. Sa kung sino man dira nga may ara ginahuptan nga radyo nga nakalansang sa isa lang ka istasyon. Ang mga radyo nga ginapangatag sa ibang istasyon nga hindi ka na makapili kung anong istasyon ang pamatian mo kay napangot siya sa ilang istasyon. Dala nyo day kay bailuhan tas ang radyo nga pwede nyo madayal. Pag gusto ka mo kung anong istasyon ninyong pamatian, ang importante sa mo niya, matagan ka mo sa radyo. Nga pwede nyo nga matagan ka mo sa radyo, nga ibulos na sa radyo, nga ginagamit nyo subong nga na-fix ang iyang dial sa isa lang istasyon. Amo na da, ang sistema. Kag reminder sa aton nga matag palamati, wala kami nagabaylo sang daan nga radyo, nga may daan kamo nga radyo nga chimpo panikupong-kupong bayloan namon sang bago, hindi na ya. No, hindi kamo di magkanto ko namon ang inyo radyo. Ang ginabayloan na namon ang radyo nga ginhatag sang iban nga istasyon. Ara ng Bombo News Center para sa ating Bombo Network News. Standby! News. And the KBP Golden Dome for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News DWSM Star FM Operator. At ngayon, ang inyong tagapagbalik. Magandang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News. Noontime edition, araw po ngayon ng Huwebes, Nobyembre 11, 2021. At sa ulo ng ating mga balita. COVID-19 positivity rate sa National Capital Region bumaba na sa 3% ayon sa Okta Research Group.
Deployment limit naman ng 6,500 para sa mga nurses at healthcare workers posibleng dagdagan sa darating na taong 2022 ayon yan sa DOLE. Ang Commission on Elections o COMELEC binanatan ang mga politikong nagsasagawa na ng karavan na paglabag umano sa mga health protocols. Bahay naman ng suspect na tinaguriang Camarines Sur Massacre, ginalugad ng mga pulis, mga baril at pampasabog na-recover. At sa international news, si Chinese President Xi Jinping nagbabala sa Asia Pacific mula sa Cold War tensions sa isinasagawang APEC meeting. At sa ating sports balita, NBA defending champion Milwaukee Bucks at Brooklyn Nets panalo na naman ng ilang paso naman ang kanilang mga kalaban sa magkahiwalay na laro. Mula sa Bombo News Center Makati, ako ang inyong anchorman, si Bombo Dave Vincent Pasit. At ako naman si Bombo Everly Rico. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo at ka-Star Nation, good news sapagkat bumaba na sa 3% ngayon ang COVID-19 positivity rate sa Metro Manila. Pasok ito sa 5% benchmark ng World Health Organization o WHO ayon sa Okta Research Group. Sinabi ito ni Okta Research Fellow Dr. Guido David isang araw matapos namang iniulat ng Department of Health o DOH ang tungkol sa 4.3% na positivity rate sa buong bansa. Ayon kay David, maituturing na milestone ang pagbaba ng COVID-19 positivity rate sa National Capital Region mula sa dating 4% noong November 3. Ito ay dahil na rin aniya sa malaking volume ng mga test na isinasagawa sa ngayon kung ikukumpara naman sa sitwasyon noong nakaraang taon. Ang commercial vaccine naman posibleng masimulan ng maibenta sa Pilipinas sa huling quarter pa ng taong 2022 ayon yan sa IATF consultant. Alamin ang detalye mula kay Bombo Dennis Hamito. Naglabas ng detalye ang Interagency Task Force Advisor na si Dr. Ted Herbosa kaugnay sa posibleng maging schedule ng paglalabas na commercially ng kauna-unahang bakuna na kikilalanin at maibebenta sa publiko dito sa Pilipinas. Ang tentative schedule ay July 27, 2022 pero magiging available daw ito sa merkado baka kung sakasakali ay sa huling parte pa ng taong 2022. Ibig sabihin ay mananatili pa rin tayo sa proseso ng pagbabakuna na gobyerno ang siyang nangangasiwa dito sa ating bansa. Ayon nga kay Dr. Ted Herbosa, mananatili pa rin na may mga schedule na susundin at priority list kung saan ang uunahin yung may comorbidities at pati na yung mga nakakatanda at may iba pang mga batayan upang sila ang unahin katulad na lamang ng mga frontliners at mga kalintulad nitong kondisyon. Ibabase naman sa immunity level ang pagtuturok ng third dose o kaya naman ay booster shot. Posibleng sa susunod na linggo, Bombo Day, Bombo Ever, may sa pinal naman ang magiging hakbang ng gobyerno ukol sa usapin ng booster shots o kaya naman ay third shot. Ang third shot kasi ay nangangahulugan na ang ibibigay na klase ng bakuna ay kahalintulad ng naunang dalawang itinurok sa individual, habang ang booster shot naman ay maaaring gumamit ng panibagong brand upang mas mapalakas pa ang immune system level ng isang individual. Ito ay magkakaroon naman ng panuntunan para i-implement ng mga vaccinator sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo. Bombo Dennis, alam naman natin na sa sitwasyon na ito kapag gagawin ng commercially available yung isang bakuna, talagang marami yung tatangkilik dito. Pero as of the moment daw ba, Bombo Dennis, ano yung brand ng bakuna na nangunguna sa race, kumbaga, para dito sa commercial distribution ng COVID-19 vaccines, Bombo Dennis? Tinukoy naman ito ni Dr. Ted Herbosa at ito yung Pfizer, Bombo Dave. Pero ang inaasahan na matatapos yung phase 3 ng clinical trial ay July 27 of year 2022. So matagal-tagal pa ito, Bombo Dave, at kalagitnaan pa ng susunod na taon. Pero yung proseso para maging available sa merkado, yan ay aabot ng hanggang huling bahagi ng taong 2022, Bombo Dave. So Pfizer pa lamang yung nakikita nila na makakatapos ng third phase ng clinical trial. Sa ngayon kasi ay wala pang third phase yung iba pang mga
bakuna, emergency use authorization ang kanilang hawak at yan yung ipinagkaloob ng Food and Drug Administration pa lamang. Follow-up din, Bombo, Dennis, regarding dun naman sa third shots, kung sakali kaya, for example na lang yung mga naturukan kasi ng mga Sinovac, mayroong mga expiration niya na until December. Kung sakali kaya bago magbihis ang taon, magkakaroon na ng third dose or booster shots para sa mga naturukan na ng Sinovac, Bombo, Dennis? Yan yung isa sa pinal at magandang balita nga, Bombo, ever dahil bago mag-15 sa Lunes na yon. So within the next coming days ay maglalabas ng anunsyo ang IATF kung ano ba talaga ang kanilang ipapatupad ukol dito sa usapin ng booster shot o kaya naman ay third shot para dito sa mga frontline health workers natin. So para mapalakas yung kanilang paglaban ito pa rin sa COVID-19 ay pagdidesisyonan dahil kumukonsulta na doon sa mga vaccinator, mga vaccine expert panel ang mga eksperto mula dyan sa IATF, Bombo Ever. So iniintay na lamang natin kung ano talaga yung kanilang magiging hakbang lalo na para doon sa mga lantad sa mga kaso pa rin ng COVID-19. So as of the moment, Bombo Dennis, tama ba yung pagkakaintindi ko, yung kinukonsidera talaga ng IATF o ng National Task Force Against COVID-19 patungkol sa usapin ng booster shots at third dose, yung mga napapabilang pa rin sa health sectors natin, yung mga health workers natin, katulad nung ginawa sa mga A1 ng unang gumulong itong COVID-19 vaccination, Bombo Dennis? Gano'n na nga, tama yan, Bombo Dave. Dahil sila yung lantad sa mga kaso pa rin ng COVID-19, sila yung kailangang palakasin ng immune system. Pero hindi pa final yung desisyon dyan ng IATF. At susuriin din, Bombo Dave, yung immune system level ng isang tao. Baka naman kasi hindi niya na kailangan talaga dahil may mga tao na naturukan ng bakuna, una at pangalawang dose, tapos nagkaroon ng breakthrough COVID case doon sa kanya. Bombo Dave? So yun yung itinuturing na parang third dose sa kanya dahil may automatic immunity o immune system level na nadaragdag sa isang tao at hindi kailangan naturukan pa agad-agad ng bakuna ang isang tao na nagkaroon ng COVID at nakarecover. Actually, sabi nga nila, malakas yung kanyang immune system at panlaban dito sa COVID na ito, Bombo Dave. Kaya't yan yung mga kabilang dun sa mga kinukonsidera. Titingnan, i-measure din ng mga eksperto kung qualified ng isang tao na maturukan pa nito. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Dennis Hamito. Samantala mga kabombo at ka-Star Nation, itinuturing naman na epektibo ang pandemic response ng gobyerno ng National Task Force Against COVID-19. Bunsod na rin yan ng pagbaba ng mga kaso ng COVID-19 at paglago naman o pagtaas ng Gross Domestic Product o GDP ng bansa. Ayon kay Assistant Secretary Wilben Mayor, ang head ng Strategic Communications and Current Operations ng National Task Force Against COVID-19, ang positivity rate ay bumaba na sa 4.3% sa unang pagkakataon mula po January 31 dahil aniya ito sa vaccination program ng pamahalaan. Batay naman sa report ni National Economic and Development Authority o NEDA Secretary Carl Kendrick Chua, umakyat na ang GDP ng bansa sa 7.1% sa ikatlong quarter ng kasalukuyang taon. Ito na aniya ang isa sa pinakamataas na GDP growth pagdating naman sa ASEAN region sa mga nakalipas na buwan. Bagamat unti-unti nang niluluwagan ang mga restriksyon, nakikita na rin aniya na mayroong pagbabago at pagtungo sa maayos na sitwasyon, partikular na sa nalalapit na Pasko. Umaasa naman ang opisyal na maaabot ang kanilang target na mabakunahan ang nasa 50% ng populasyon. Halos 2 buwan ang nalalabi bago ang pagtatapos naman ng taong 2021. Sa ngayon ay inihanda na ang planong pagsasagawa ng 3-day vaccination drive mula sa November 29 po yan hanggang sa December 1 na layong ma-administer o maibakuna ang nasa 15 million doses ng COVID-19 vaccines. Sa karagdagan pang balita naman, gagamiting booster shots para sa mga health workers at mga immunocompromised ay nakatabi na ayon yan kay Secretary Galvez. Alamin ang detalye mula kay Bombo Raymond Tinazo. Bombo Ever, Bombo Dave, may nakatabi ng bakunang gagamiting booster shot ang pamahalaan na inihanda nito para sa A1, A2 at A3 group. Ito ang tiniyak ni Chief Implementer at Vaccine Secretary Carlito Galvez Jr. sa harap
nang hinihintay na lamang na mga approval bago may kasa ang booster shot vaccination. Ayon kay Galvez, mayroon na handang 5 hanggang 6 na milyong doses ng booster vaccine. 1.5 million dito ay nakalaan sa mga healthcare workers at 4.5 million doses naman ang para sa mga immunocompromised. At ang hinintay na lamang ng National Task Force ay yung WHO, Strategic Advisory Group of Experts on Immunization Guidelines, ang FDA EUA amendments ng Department of Health o kaya yung Department of Health Protocols and Guidelines in the administration of booster and third dose. Ang mga ito ayon kay Galvez ay posibleng lumabas sa pagitan ng Nobyembre 15 hanggang 20. So abangan natin yung magiging advisory na lamang dito ng DOH at ng National Task Force para masimulan yung pagsagawa ng booster shot vaccination sa ating mga healthcare workers at mga immunocompromised. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinazo nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo Raymond, kasama ba sa mga kinukonsidera na mga bakuna na ibigay bilang booster shots itong mga napabalita na malapit na raw na mag-expire sa mga susunod ng mga linggo at mga buwan na, Bombo Raymond? Ay hindi kasama yan, Bombo Day, dahil sinabi ni Secretary Galvez, yung mga malapit na mag-expire ay talagang naka-allocate na para sa mga bibigyan ng first dose at ganoon din yung mga bibigyan pa lamang ng second dose. At tingnan natin, dahil tiniyak naman ni Secretary Galvez na bago mag-expire ay maiturok na yung mga turang mga bakuna, Bombo Day. So talaga palang bago matapos yung taon, target talaga ng pamahalaan na maihabol itong pagbibigay ng booster shots, Bombo Raymond. O tingnan natin yung magiging resulta, yung target nila na 15 million doses ang maiturok o 15 million individual ang maturukan ng bakuna sa tinatawag na National Vaccination Days sa November 29 hanggang December 1. 3 araw yan na gagawin. So dyan magkakaalaman kung paano yung magiging outcome ng naturang mga ituturingan na holidays yan dahil walang ibang gagawin kundi ang magbakuna, Bombo Dave. Kamusta pala yung paghahanda doon, Bombo Raymond, pagdating sa vaccination na holiday o vaccination day na tinatawag nila? Kompleto na ba o kailangan pa rin na yung paghihikayat sa marami pa mga health workers upang sa gayon ay makisali sa isasagawang aktibidad na ito, Bombo Raymond? Well, sa ngayon ay hinintay din natin yung ilalabas na executive order para rito sa deklarasyon na Bombo Dave. At ang magpapatupad talaga dito ay yung mga local government units. At una ring sinabi ni DILG Secretary Eduardo Anyo na nagkausap nila yung mga kinaukulang mga mayors, governors para sa kanilang kaukulang aksyon at sila ay hihingan ng performance report. O kaya kung hindi nila ma-meet yung kumbaga inaasahan na performance yung vaccination sa kanilang lugar ay merong karapatan na parusa o kaya ay sanction sa mabibigo sa kanilang mission sa araw na mga ito, Bombo Dave. Okay, with that, maraming salamat Bombo Raymond Tinaza. Mga kabombo at ka-Star Nation, yung administrative process naman daw para maresolba ang petisyon laban kay former Senator Bongbong Marcos inaasahang aabutin daw ng 2 linggo. Yan at iba pang balita sa ating pagpapatuloy. Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Yes, may Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! Ganyan ang Dunkin' D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin' hot or iced coffee, hot choco or hot choco java in 1 grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin' D Coffee Box! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Deployment cap na 6,500 para sa mga nurses at healthcare workers, posible pa yang dagdagan sa darating na 2022. May karagdagang detalye si Bombo Marlene Padiernos. Target
at itaas ng Department of Labor and Employment o DOLE sa 10,500 ang bilang ng deployment cap para sa mga nurses at healthcare workers na papayagan na magtrabaho sa ibang bansa sa susunod na taon. Sa isang pahayag, sinabi ni Labor Assistant Secretary Dominic Tutay na kasalukuyang binabalak ng pamahalaan na dagdagan pa ng 4,000 ang kasalukuyang 6,500 na kabuang bilang ng deployment cap para sa mga nurses at iba pang mga healthcare workers sa darating na 2022. Aniya, kung makakapag-produce ang bansa ng 12,000 na mga lisensyadong nurses ngayong taon, ay maaaring makapaglaan ng pamahalaan ng humigit kumulang na 4,000 healthcare workers bilang karagdagan sa kasalukuyang 6,500 deployment cap sa bansa. Kung makakapasa daw aniya ang 8,000 na mga nurses sa 12,300 na kabuang bilang ng mga examinees, ay magagawang makapag-produce ang bansa ng 12,000 registered nurses para sa taong ito. Ang nasabing rekomendasyon ay nakatakdang isumite ng DOLE sa Interagency Task Force for Management of Emerging Infectious Diseases o IATF pagkatapos ng isasagawang konsultasyon ng kagawaran sa Philippine Nurses Association o PNA, Department of Health o DOH at iba pang mga government agencies. Matatandaan na kamakailan lang ay sinuspinde ng Philippine Overseas Employment Administration o POEA ang deployment ng mga OFW healthcare workers matapos na maabot nito ang limit na 6,500 na bilang ng mga healthcare workers na papayagang mangibang bansa. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Merlin Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Ang Commission on Elections o COMELEC abay binanatan ang mga politikong nagsasagawa ng karavan na paglabag umano sa mga health protocols. Nakatutok sa balitang iyan si Bombo Gerald Ulepa. Bombo Dave, Bombo Ever, pinayuhan nga ng COMELEC itong mga botante sa susunod na halalan na huwag iboto. Itong mga politiko ngayon pa lamang ay nangangampanya na at nagbibigay pa ng mga ayuda. Ayon kay COMELEC spokesperson James Jimenez, ang mga isinasagawang karavan ng mga kandidato para mamudmod ng cash at ayuda ay paglabag din umano sa mga health protocols na itinakda ng Interagency Task Force dahil pa rin sa paglaganap ng COVID-19. Anya dahil sa pamimigay daw ng mga ayuda ang siyang naging dahilan ngayon kung bakit nagsisiksikan itong mga tao para lamang makakuha ng ayuda. Bagamat wala pa raw batas na nagbabawal dito ay nagmimistula talagang vote buying at maagang pangangampanya itong nangyayari dahil itong mga tumatakbo sa halalan ay nagsasagawa na ng iba't ibang gimmick bago ang halalan. Base kasi sa inilabas ng COMELEC na resolusyon, dapat ang kampanyahan para sa pagka-presidente, vice-presidente, senador at party list ay magsisimula sa Pebrero 8 habang ang mga tatakbo naman sa local positions ay dapat sa Marso 25 pa sa susunod na taon magsisimula. Nilinaw naman ni Jimenez na hindi sakop ng COMELEC ang issue ng mga gatherings na posibleng maging COVID spreader dahil ang mga local government units na raw dapat ang kumontrol sa mga ganitong event. Kaugnay niya na, pakinggan natin si COMELEC spokesperson James Jimenez. Alam naman natin na wala, di ba? Kasi hindi pa nga sila official candidates. Ulit na natin sinasabi na wala pang nag-a-apply na electoral laws sa mga aspirants kasi hindi pa sila official candidates. So, ang ginagawa nila, they can call it whatever they want. They can call it ayuda, they can call it liberality, they can call it a gift, they can call it whatever. It doesn't really matter because hindi siya covered ng election laws. Of course, it's a little difficult to swallow to say na hindi siya vote buying, especially kung malinaw naman na binibigay siya in consideration of the vote. But for election law purposes, hindi siya covered ng regulations. So yan ang explanation ni COMELEC spokesperson James Jimenez. Kung maalala, Bombo Dave, Bombo Ever, marami na yung nagsasagawa ng kanya-kanyang karavan at kung susundin itong payo ng COMELEC na huwag iboto itong mga kandidato ngayon pa lamang nangangampanya ay miskulang wala nang iboboto dyan itong ating mga botante, Bombo Dave. Oo, tama ka dyan, Bombo Gerald, kasi kung hindi rin ako nagkakamali, halos lahat ata sila nag-iikot na sa buong bansa sa kasalukuyan. Pero anyway, yung pagdating naman sa may campaign rules, Bombo Gerald, kasi kahapon dumalo sa pagdinig dyan sa mababa
mababang kapulungan ng Kongreso ang ilan sa mga commissioners ng COMELEC at sinasabi nila na may mga recommendations pa lamang daw sila sa NBank ng COMELEC pagdating dito sa campaign rules. Kailan kaya natin inaasahan na mailalabas ng COMELEC yung mga patakaran patungkol dyan sa pangangampanya? Bombo Gerald. Wala pang timeline, Bombo Dave, dito sa paglalabas ng mga panuntunan sa pangangampanya. Pero nakabase pa rin yan dito sa mga alert level na ipinatutupad ng pamahalaan. Halimbawa kung alert level 3, kung ilan yung dapat lamang na capacity dito sa mga gatherings, yung mga meeting de avance na isinasagawa, Bombo Dave. So, asahan natin na siguro Disyembre yan, Bombo Dave, dahil marami pang nire-resolba itong unbank. Yung mga COC na lang, yung mga gustong magpa-disqualify ng mga COC, Bombo Dave, ay marami-rami yan, halos 100. Yan yung ina-actionan ngayon dahil inihahabol yan bago yung printing ng balota sa Disyembre, Bombo Dave, kung sino man yung mga madidisqualify para hindi na maisama. So yan muna yung unahin at itong pangangampanya ay sa Pebrero pa naman kasi, Bombo Dave. Pebrero also. So siguro by December ito abangan natin, Bombo Dave, dahil mahalaga rin ito yung pangangampanya dahil ngayong sinabi ni Pangulong Rodrigo Duterte na dapat mabigyan ng pagkakataon na mangampanya itong mga kandidato, lalo na hindi na nakaka-avail yung iba dito pa rin sa paglagak ng mga advertisement sa radyo, sa TV, lalong-lalo na at may mga radio stations at TV stations na sobrang mahal yung kanilang rate sa political ads, Bombo Dave. Anyway, Bombo Gerald, kukumustahin ko lamang one last point, yung lagay ngayon dyan sa may Commission on Elections 4 days prior dito sa November 15 deadline para sa withdrawal at submission ng mga aspirants para sa 2022 elections, Bombo Gerald. Oo, yung nakita natin kanina, Bombo Dave, mayroon na silang inilagay na lamesa dito sa may first floor ng COMELEC main building dito pa rin sa Intramuros, Manila. At dyan talaga isusumite yung mga gustong mag-file ng kanilang yung COC, yung gustong itanggalin na, Bombo Dave, or yung mga gusto ring mag-substitute, Bombo Dave, ay dyan nila isusumite yung kanilang mga documents, Bombo Dave, dito sa main office yan ng COMELEC sa Intramuros, Maynila, Bombo Dave. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Gerald. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald D. Ulet. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Ang Philippine National Police naman nakapagtala ng pinakamababang COVID-19 cases ngayong araw. Alamin ang buong detalye sa report ni Bombo Annalise Soberano. Mahigit 1% na lamang sa kabuuang 224,312 police force ang hindi nabakunahan o tumangging magpaturok ng COVID-19 vaccine as of November 11, 2021. Ayon kay PNP Deputy Chief for Administration at ASCOS Commander Lieutenant General Joselito Veracruz, sa datos ng PNP Health Service, 2,408 o nasa 1.07% ang ayaw magpabakuna at sa nasabing bilang, 859 dito ay mayroong valid reason habang nasa 1,549 naman ang walang valid reason. Gayunpaman, sinabi ni Veracruz, patuloy ang ginagawa nilang paghimok sa kanilang mga tauhan na ayaw magpabakuna. Sa ngayon kasi halos 100% na sa kanilang personnel ang vaccinated, kung saan 91.62% dito ang fully vaccinated at nasa 7.30% ang naghihintay ng kanilang second dose. Dagdag pa ng general, umabot na sa 390,162 ang kabuang doses ng COVID-19 vaccine ang na-administered sa kanilang hanay. Ayon pa kay General Veracruz, naghihintay na lamang sila din ng direktiba hinggil sa vaccine hesitancy ng kanilang mga tauhan, lalo't isinusulong ng ilang opisyal ng pamahalaan ang mandatory vaccination. Kapwa na nagpahayag sina DILG Secretary Eduardo Año at National Task Force Chief Implementer at Vaccine Secretary Carlito Galvez na suportado nila ang gagawing mandatory vaccination. Samantala, unti-unting nararamdaman na rin ng PNP ang epekto ng pinaigting na pagbabakuna laban sa COVID-19. Sa datos ng PNP Health Service ngayong Huwebes, November 11, nakapagtala lamang ang PNP ng 6 new cases ng COVID-19 na ikalawa
sa pinakamababa ngayong linggo. Umabot naman sa 42,053 ang mga dinapuan ng virus habang 41,684 ang gumaling kasunod ng 23 new recoveries. Walang bagong nasawi kaya nananatili sa 125 ang death toll. Samantala, 244 ang active cases na naitala ngayon sa PNP, mababa kung ikukumpara sa 261 kahapon. Pakinggan natin si PNP Deputy Chief for Administration, Lieutenant General Joselito Veracruz sa panayam ng Bombo Radio. Yun nga, almost 100% na tayo na kami na fully vaccinated at ibig sabihin nun, we are assured na hindi na kami ma-i-infect severely ng COVID-19 virus. But yun nga, kahit naman fully vaccinated tayo, this is not an assurance sa 100% na hindi tayo tatamaan ulit, no? Kaya kailangan pa rin nating i-observe yung ating minimum public health standard, no? At protocol para sa gayon ay maiwasan natin na tayo ay ma-reinfect, no? Sa ngayon makita natin na papababa na talaga, no? At sumasabay naman talaga kung ano yung nangyayari sa general population. So napakagandang senyales nito at sana tuloy-tuloy na nga ang maging pagbaba para tayo ay makabalik na sa ating sinasabing new normal, no? Si PNP Deputy Chief for Administration at ASCOT Commander, Lieutenant General Joselito Veracruz. Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Ay naman ang suspect na tinaguriang Camarines Sur Massacre, ginalugad ng mga pulis. Nakatutok dyan ang Bombo Radio Naga. Ang bahay ng sospek sa tinaguriang Tarusana na massacre doon naman sa bayan ng Milaora, Camarines Sur. Mababatid na 6 na araw nang tinutugis ng mga otoridad ang suspect na si Arthur De Leon kaugnay ng pagpatay sa 5 magkakaanak kasama na ang 3 minor de edad. And sa eksklusibong panayam nga ng Bombo Radyo Naga kay Barangay Kagawad Chris Libranda ang isa rin sa mga witness doon sa isinagawa ng mga search warrant operation doon sa suspect kaninang alas 12 ng madaling araw kung saan naabutan doon sa bahay ng mga otoridad ang ina ng suspect. And kung saan nga nakuha sa mismong kwarto ng suspect ang 2 45 kalibre ng baril, isang granada, isang air gun at ang bala umano ng bala umano ng 45 baril. And sa ngayon, patuloy pa naman itong inaalam ng mga otoridad kung saan nga ba nakuha ng suspect itong nasabing mga baril. Gayon din yung ginamit niyang M16 na doon sa nasabing krimen. And samantala, nananatili naman naka-alerto ang mga otoridad at umaasang madadakip na si Arthur na ngayon ay pumupukaw sa takot ng mga residente sa nasabing bayan. And mababatid na aabot na sa mahigit kalahating milyon ang patong sa ulo ng salarin para sa agaran nitong pagkakadakip. And sa ngayon, pakinggan natin ang naging parte ng pahayag ni Barangay Kagawad Chris Libranda. Huli sa akto ng Philippine Coast Guard ang 7 Anyway, Bombo Joy, go ahead. Anyway mga kabombo at ka-Star Nation, narinig nyo po ang update live po doon mismo sa Naga. Bombo International News. Nagbabala si Chinese President Xi Jinping hinggil sa Cold War era tensions doon naman sa may Asia Pacific. Sa isang recorded video message sa Asia Pacific Economic Cooperation o EPIC Summit, sinabi ni President Jinping na ang pagtatangkang magkaroon ng ideological lines o pagbuo ng isang maliit na alyansa sa geopolitical grounds ay mabibigo lamang. Ginawa ni Jinping ang naturang pahayag kaugnay na rin ng pagsusumikap ng Amerika kasama ang mga kaalyado nito
at partners gaya ng Quad, kabilang dito ang India, Japan at Australia para pigilan ang lumalawak na economic at military influence ng China. Sa kabila naman nito, hinikayat pa rin ni Chinese leader ang mga bansa sa Asia Pacific na makiisa sa pagtugon sa COVID-19 pandemic at krisis sa klima. At umapila din si Jinping para sa joint effort na mawaksan ng immunization cap para sa mas maging accessible ito para sa mga developing countries. Nito namang Miyerkules nang nagkaroon ng kasunduan ng China at US sa COP26 Summit para paigtingin pa ang laban sa climate change. Sa mga sandaling ito, sabayan niyo po kami sa sama-samang panalangin. Narito ang Oratio Imperata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear and sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Oras sa Pilipinas, alas 12:32 na ng tanghali. At ang oras na ito ay hatid sa inyo ng Dunkin Donuts. At live nationwide, worldwide mula sa Bombo News Center, Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Dave Vincent Pasit para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta radyo, Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Paradyo Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Pabalik na mga kabayanan sa ito na pagpangalaga diri sa panatuntunan Bumbuhanay sa Udto, 36 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 12. Bago lang nyo namatian ang Bumbo News Center sa aton nga Bumbo Network News. Sa aton nga pagpanumbalik banwa, pagtanakayo nato ning face-to-face class. Face-to-face classes nga sa din mag-umpisa na ini sa Lunes kadlaw, Nobyembre 15. May mga eskwelahan nga ginaprubahan nga magapatuman sa face-to-face. Kag ang Commission on Higher Education nagpayag nga kung may argument na patigayonon nga antigen test para sa mga estudyante, ginatugyan nila ini sa local government unit. Di nag-amat-amat kita karon normalize no sa tanan nga mga pagginawi naton pati na ang pag-eskwela nga ginaduso naton nga by November 15 may mga eskwelahan na nga magpatigan sa face-to-face nga klase. Kay tungod nga nagnubo na ang kaso sa COVID-19. Sa nagligad nagsubra lang 1,000. Pero kagapon nga report sa DOH subra naman 2,000
Siguro na ano ni, basi magsaka naman liwataw. Abay na siguro, why na lang sa swab test, ipatihiyunon mo. Kaya daw, ato sa banti lang kita sinipirmi. Sige, pagtalakayin natin na banwa, upod sa kay Bumbo Franzando Burgos, pagkaligad ilaman sa pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radyo Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sa Bombo Radyo, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas sang tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan pagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdom gikan sa Bombo Radyo Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo! Ano ang cyber libel? Inigangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kon cyberspace. Ang paghambalo kon paghimo sa malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kon ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa mga post ng hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malain nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer, magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agud nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya.
Ang sinuman nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig, samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig. Star FM Sunday Program Review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as we look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday Program Review on Star FM. Subong nga may ara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobal kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, pass-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. O ang maayo nga pamatasan, ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan, nakaibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo, bisan wala pa sa makakita sa ila. Itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon, kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaathag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga ang maguba ang pag-abyanay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo. O kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Tadlunga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata ang responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala, kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kung makasala ini, kay basi maluyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya, kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himuon ng husto. Dayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, dayawa siya kag ipaathag kun nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka. Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga maginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid antes mo siya. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tubtub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang. Mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduhaduaan nga may plano nga mag-suicide.
Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may garas ang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiyempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ulunan.
Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang asarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang Tig-Ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mahibuloan angon sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management o kung paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, makompost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multi-purpose environment cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay ukon cluster sa mga barangay. Sandig naman sa citizen suit provision sa Section 52, may gahom ang sinuman nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo batok sa kay sinuman nga nagalapas sa mga provision sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi kon sinuman nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga provision sang Republic Act 9003. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 9003 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000 ag ang mga silot sini. Ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtub 1,000 ka pesos o kon community service nga isa tubtub 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga gagamitan na may paglapas sa operasyon nga pangpanilo o kon permit sandig sa RA 9003. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kon pagpahanugot sa pagkolekta sang wala mabahin-bahin nga basura, iligal nga pagpatukod sang balay sa open dump kag landfill. Silot, multa nga 1,000 ka pesos tubtob 3,000 pesos ukon pagkapreso sang isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Pagsimpon sa mga nabahin-bahin nga recyclable sa iban pa nga basura sa salakyan ukon bulutangan nga ginagamit sa pagpangolekta sang basura. Silot sa una nga paglapas, multa nga 5,000 pesos kag duga nga 5 tubtob 10% sang iya kabilugan nga kita sang nakaligad nga tuig. Magsunod sa layi, ipigan ang palibot bilang responsable nga katapo sang komunidad. Basta Radio, Bombo!
His Excellency, Most Reverend Patricio A. Bozon, SDBDD, Bishop of Bacolod, sa iya imbitasyon nga aton updan ang Santos nga Rosario sang Bombo Radio Bacolod. Ako nagakalipay nga may mga initiatives, mga grupo, and in particular, may initiative gali ang Bombo Radio nga mag Holy Rosary every 9 o'clock in the evening. Kabay pa nga aton updan ang mga tumulo. Bombo Radio Number 1! Paradyo Bombo! Pabalik mga kabanan sa ato na pagpangalagad diri sa panatuntunan Bumbuhanay sa 3 minutos na nabilin. Kag magadakat kita sa tag ng ilauna. Sa piyang kalinya ko na report di Bumbo Franz Andrew Burgos. Ang paayag sang Commission on Higher Education may kantanan sa sining ginalapit na lang, no? Ginatalana nga face-to-face nga pagklase. Kuha lang ini, amat-amat lang ana ining face-to-face nga pagklase man, sa pila lang ka mga eskwelahan ti siling suno sa Commission on Higher Education, siling nila, nga kung may aragi man antigen test nga ipatigayon sa mga estudyante, ginatugyan nila ini sa local government unit. Yari ang report, Bumbo Franz Andrew Burgos. Please come in. Bombo dan matapos ni subong nga ginatun-an kaya tungod nga nag-amat-amat naman kita jutay ang mga active cases o kung mga local cases ng COVID-19. May pila ni Bombo dan ka mga rehiyon rin sa Pungsod Pilipinas kag mga kaprobinsyahanan nga may ginatan-aw bilang abilidad. Napasi palang bumudahan nga makapatiganan sa face-to-face class. But hindi na inasubong bumudahan imposible. Bangod nga patayon ni ang vaccination program sa sinisang gobyerno naton. Kag napatigayon na bumudahan ang paghatag sa nga libreng nga bakuna para makabalik na kita amat-amat sa normal nga pagsinalayo. But bumudahan because ng sinabi nga programa man sa gobyerno, natigayon na bumudahan ang nasilinin nga face-to-face class. Pero may mga palamangkutanon rin bumudahan nga mga sa iba naton nga makauturan kay bangod ni bala kung ano gid man bibong budan kung magbalik gid man nga face to face class may mga dapat gid bala pagasundo kung may mga dapat gid man bala pag-obrahon para matap na kung malikawan ang pag transmit sa COVID-19 virus. But bumbudan may mga ginatan-aw dire mismo ang sa CHED kag mismo sa LGU nga kung magbalik nga face to face class base posibilidad din nga makinanglan pa sa antigen test o kung mga RT-PCR test bumudan especially ang mga estudyante. Pero clear diri sa aton sa nga Commission on Higher Education diri sa Western Visayas pagi sila nga focal person bumudan nga si Dr. Arnold Anceno clear diri bumudan nga hindi ini from o kung hindi ini halin sa higher education ana siling ni nga for antigen test requirement for the face-to-face class especially sa mga in-person classes especially sa mga higher education institutions mismo may mga LGUs dan bumbudan kung tanaw naton gagabalik doon bala naton ang mga cases may ragyapon nga way pagyapon bala bumbudan naka-recover when comes sa number of local cases ng COVID-19 kaya tayo pagyapon sa pagsaka sa mga infected so amo na bumbudan ginatanaw nga nagabari ina sa local government unit o kung sa probinsya o kung sa drabi nga makapaduhan nagkakasyondaran kung sa din man binasakupan ng nasiling nga mga eskwelahan kung mga blutuan ko kutan ginabasihan na ina base sa mga number of cases every day kay kung base pa lang bala magbalik sa face-to-face class kag mabutang sa alangan ang sitwasyon sa mga estudyante so it's better na lang ginanay nga dapat gid man pagatun-an kag balik doon bala na ibumbudan kung ano gid man ang punot dulo bla base pa lang bala kung mag-desisyon sila sa naliay nga desisyon kag mabutang bisa katalagman ang kabuhi ng mga estudyante. So it's better na lang hindi na lang gid pagpatuman ang nasilini nga mga face-to-face class. Pero hindi na inabumudan na mabudlay kay subong mismo ang Commission on Higher Education na sila bumudan nagapatigay na sa vaccination program na mention sa aton man sa CHED nga may vaccination program na sa mga eskwelahan so ang kada estudyante kulang na lang gid man sa partisipasyon sang estudyante kag mismo ang mga ginikanan nga dapat nga maengganyo ilang mga kabataan
nga magpabakuna na o kung makabaton na inisang depensa kontra sa COVID-19 bomboda, no? So base lang gid mismo sa CHED, no, ilan nga na siling nagavari pa na, nagadepende pa ina bombodan kung ano ang desisyon sa local government units kung ipatigayunon gid man nibala ang nasiling nga mga antigen test result kay kung isipon na bombodan tido isa naman ni sa mga duka atrasado na blang nga pamaagi, no, kay tungod nga may pila na gani ka mga bulutuan diri mga universidad kag mga kolehiyo diri sa Western Visayas kag sa probinsya sa Negros Occidental nga nagsugod o kung nagasugod na, no, sa nga sila nga mga face-to-face classes, but pili lang gid nga mga programa, no, bombodan base pa lang bala magabot ang tiyon zero nagkikita sa pila o kung magbubunaton nga alert level sa base sa COVID-19 cases bombodan, no, so base pa lang magbalik na kita sa normal o kung sa face-to-face class sa pila diri ka mga eskwelahan bombodan. Yes, bombodan, no, so may dugan diri sa atong payag ang focal person sa Commission on Higher Education Regional Office si Dr. Arnold Ancino. It is the coordination of the LGU and the higher education institution talaga, Andrew. It's not coming from the commission, but we encourage them to do that. But it is part of the retrofitting provisions of the higher education institutions to how they will make their environment very safe. Nasa kanila kasi yun, Andrew. It is their decision if they want to do that. Depende, Bombo Andrew, sa policy ng school. It did not come from the commission, actually. So it is a matter of operations of the school. If they think that they need that for the retrofitting, it is between the local government unit and the school or the higher education institution where the school is located. But it depends siya, Doc, sa kung din mas damo mga cases sa COVID-19, no? Yes, so kasi sa call nila yun it is their coordination with the local government talaga. Kasi nagbabaryan tayo depending on the location of the higher education institution. That is why we are asking them to have their students vaccinated. We encourage kasi we still respect the choice of the students and the parents of the students. That is why flexible, unlimited face-to-face classes is not mandatory. They have the option for flexible learning still. Depende yun sa kanila, it's their choice. That is why we wanted we are highly encouraging our higher education institutions to encourage their students for vaccination. Kasi if we can reach herd immunity at the soonest possible time, we will be able to open more programs. Definitely. Yeah, thank you very much, Bombo Andrew. As we have mentioned, we would like to encourage everyone, especially in our higher education institutions, with very low turnout as to the vaccination rollout of their faculty and students as of the moment. We're encouraging you to please get in touch with your local government unit. You can make programs with school-based initiated vaccination program through your local government unit and have your majority of your students and your faculty be vaccinated. Bombo Andro. Yes, Bombodan, no? So amo to mismo ang sabahin niya sa Commission on Higher Education sa pag-clarify bala Bombodan kung magbalikid man ng face-to-face class sa pila ka mga bulutuan, no, magpatigay sa mga antigen test. May mga hesitation pa abiman mo. Yes. Mga hesitation pa kay although nga naganubo ang kaso sa COVID-19 pero hindi pa gid naton ya mapatod nga natap na naton ang COVID. Kay kung aton nga lang taon sa nagliligad nga mga inadlaw tagsubra na lang 1,000 ang na-record sa Department of Health. Pero kagapon nga reporting nila naglapaw naman sa 2,000. Amo na ang budlay sinadira kay samtang nga nagahara-hara kita nga mag face-to-face sa Nobyembre 15, ang nagkakadapat giban magbalik na sa face-to-face. Pero isa alang-alang naton ang seguridad sa ikayong lawas sa mga kabataan. Magluwas na gid lang kung ang ining magabalik sa eskwelahan, nakapabakuna na, nga fully vaccinated na sila kay why na ang dapat kita kahadlukan nga kung bisan malatnan man isla Bombo Andro, hindi masyado ka lala, severe ang ila sini mabatyagan, di ba? Correct. Insakto gid na Bombodan, no? So amo ginaidaan subong nga promote ginabala ang dapat tanan sa aton mabakunahan na gid bala Bombodan. Kay syempre
once na niya nga hindi way ka pa depensa kontra sa COVID-19, mabudlay gid yang imo nga matangtan gid bala no, do ara ka gid bala sa mabuta ka gid sa katalagman no, kay tungod nga ikaw yaway ka pa depensa batok sa COVID-19. So ilaing gid mo ikaw ito sa bakuna. Mabutang gid sa katalagman mga kabataan sa sining limited face-to-face classes kung sa tiyon nga hindi inimandol sa insakto. That's why gani nga gina-identify ang pila ka mga area, pila ka mga schools kag ginatawag ini nga limited face-to-face, no? Limitado lang ini siya kag testing pa lang ini. Pero dapat nga paniguro gid kita pisar pa nga sa pila ka mga LGU nga wala gyud man sang kaso sang COVID kag magbukas na sa sang ilang nga klase sa classroom, maniguro lang gid gyapon Bombo Andro. Yes, insakto gid din abumbudan kay even though tuod nga nagsugod na kining iba sa nagligato kan ibombudan no, mismo ang siya nagsiling may 50% capacity na bala. Pero galing balang ilang nga scheduled week kada semana tapos another week naman no, lain naman yung mga group of students. So muna bala bumbudan ng ilang estilo para aiwasan lang gid bala ang madasig nga pag-transmit sa COVID-19 kag syempre ang social distancing no, but subong ni makita gid naton bala bombudan kung ano man sila paagi man sila ni nga mga programa, kung ano man sila bombudan makapaminsar bala no, para sa kasiguraduhan bala kag mangin sure gid mismo ang lakat sang education even though nga nakita sa tungan sa COVID-19 pandemic kag mismo ma-sure man no, kung masiguro man ang health ang ikayong lawas sang kadaisa not only for the students but also sa mga school personnel sa bombudan mapanan teaching o kung mga teaching personnel dira nga no, dapat masakop gid sila o kung madala gid sila bala sa nga sila galing may pinaman ka mga teachers nga daw hindi man magpabakuna. Correct no, actually amo na bombudan isa sa mga concerns diri sa aton sa pagtanaw bala especially sa mga public school teachers subong no, sa ilan ni Ma'am Kagdiser ang miara nga nahadlok o kung miara man bala bombudan nga nagapangduwa-duwa pa kay syempre ginapaminsar man nila kung ano gid man bala ang mga resulta after ikaw mabakunahan. Pero miara na mga teachers kani nga open arms gid bala bombudan nga baton ang ila ang vaccine kay subong no, mismo tanan nga mga manunudlo sa aton nagahulat naman lang no, nga base pa lang magbalik na kita sa normal kay tungod nga kada isa sa ila kompleto na sa bakuna or fully vaccinated. Dati may iban nga hindi pa gyapon ready o kung hindi pa bala welcome sa ilabing balasyagon kasi sila ang mabakunahan na bombudan. So paagi kani mismo sa programa sa gobyerno nga gina-encourage gid ang kadaman sa aton kay subong sa Bacolod do pila lang kita ka percent medyo malayo-layo pa kita sa nasiling ning makakumpiyansa nagkikita lang makasiling herd immunity na kita no. Oo, muna bala bombudan no, so dapat maabot na taning pion nga makakumpiyansa na kita ari ng Bacolod sa herd immunity dugay-dugay no. So dapat nga ang kinanglan gid partisipasyon sa kada isa sa aton mapa-civilian mga uniform personnel madala bombudan dapat tagid no, tanawon tagid bala kung ano ni mga benepisyo kag mga positibong resulta kung kita na ang mga vaccinated na kay mismo daan nagahilapit na kita sa holiday season bombudan no, nagahilapit ng Pasko kag New Year. So sa sinitan ni kuno nga tuig mismo ang Department of Health nagsiling man gani nga kung kita tanan ang magapartisipar na no, o kung magbato na sa bakuna base may experience na naton ang Merry Christmas no, kag mangin happy na naton nga New Year bombudan. Amo ginaya ang ginapaabota nga mangin merry ang Christmas kag mangin happy ang New Year. May mga nagaprepara na to gani nga kuano backdraft nila may mga 2022 Happy New Year. May ara na yan nagaprepara. Correct bombudan kay last year daan no, do kung saan pa bala kaya nahidlaw gid kita todo no, isa ka tuig ang do kalain blas ang selebrasyon naton sa holiday season kay sa Pasko kag sang pagbulag sang tuig ay tungod nga do hindi ya mo na kasadya no. Imagine mo to sa nagligad nga tuig ang gintigana kung baboy nga litsunon naton diri Blaw sa Christmas party naghimo na siya nayon subong. O hindi na pwede malitson kay nagnayon na kapila na to makapamata. At least bombudan no, may nagdoble ang grasya kasi syempre na mata no. May mga muna pala bombudan may mga positibo siya bla to outcome
Pero haragin ka mga negatibo. Kaya nga isang nasiling mo nililitsyon no, nangin na yun, hindi na malitson. Subong bata na, tinagdoble pang grasya. Huwag mo na blabong budan ang mga impact subong sa pandemic, makita tagi dyan, biskan sa mga simple lang iblabong budan nga mga butang. But at least kada isa sa aton, nagamat-amat na makita bumbudan bila, learn bila, no? Nakatunan gid naton kung ano ni subong ang pandemic sa aton ni nga kabuhi. Subong bumbudan, but sa subong mangin ano nagikita no dapat maging observant na gid kita para makabalik na kita no sa normal na to kapag sinalayo para ang mga pag-eskwela sa mga kabataan mapa elementarya, high school o kung mapa-college bumudan mabalik na sa normal kag mismo ang maayo nga kalidad sa edukasyon ila na liwat ma-experiencehan bumudan. Sige. Yes, Bombodan, para sa pagpangalagay sa Bombohan ni Tony sa Bombo France Sandro Burgos. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo. Salamat gid Bombo France Andrew Burgos. Ang isa pa gid sa nahilawan ko nang magwabla kay maglagaw ka na sa paghigaron nga wala ka na nagasuksok sang face mask. Kag kung magsuksok magkadto ka sa mall, hindi ka na magsuksok sang face shield. Kaya mo ginang kabudlayan nga na-experience ko gid. Okay, kapin pa ko nag-antipara ka bla. May antipara ka na, may ara ka pa face shield, may face mask ka pa. Sus, sa pagkabudlay-budlay ng sitwasyon. Daw hindi ka pa makaginhawa? Imagine mo na ba, no? Daw hindi ka pa makaginhawa, tinano na naibi ka ron. Sa masunod na duwa ka tuig nga ginpunggan mo ang imo nga kailwayan sa pagginhawa mo. Ginpunggan mo. Sa tungod sa pagsuksok sang face mask kag face shield. Kung magbalik na sa normal ang tanan, nga makalagaw na kita nga hilway sa kung anuman nga kahangawa, nga basi malatnan sang corona, ti daw sa ano ba lang kalipay ang mabatyagan ta. Pero samtang wala pa'y nabanwa, dapat nga sunod kita sa minimum health protocol. Kay kung magapadungol kita sa gyapon, gaatras abanti lang kita, daw wala kita sang kinalis sa saot nga tiyatsa. No, atras, abante. 14 minutos banwa ang nakaligad sa tagna nga launa. Diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan bumbuhanay sa udto. This time liton kita sa pila ka mga isyu kag topiko. Apisar nga may pandemic kag nangin masako ang tanan sa sining paglikaw, sa sining kampanya naton nga mapahilayo sa coronavirus, ang aton nga ESF Task Force baga kabyanan ang naka-recover karon sa suma total sa Enero tubtob subong nga bulan sa Nobyembre, mga 4 ka tonelada gid man sa mga pork products ang na-recover nga na-intercept nga wala sang nagakigo nga papilis kag hindi dapat nga makasulod sa Negros kay dumili ina banwa tungod sang balatian sa mga baboy. Kag bangod sini no nahilayo kita sa pila pagikadugang nga mga infeksyon kag balatian niya sa mga kasapatan bangod sang istrikto man naton nga pagpatuman sa pagban sa sining mga nagasululod nga mga pork products diriya sa probinsya sang Negros Occidental. Kuha nato ng report upod sa kay Bombo Dennis Rubica sa Piakilinya. Bombo Dennis, please come in. Bombo Daniel, nagapabilang gyapon nga stricto ang aton sining task force on ESF na diri sa probinsya sa Negros Occidental sa pagbantay no sa mga nagasulod nga mga karne ng baboy no especially ni mga process food bala nga imo sa karne sa baboy Bombo Daniel. Kaya labi ni gid sila yung naglapit nga holiday season no ulan sa December sa bumudan kadamo sa may magpalauli yung dalawa sa mga ini nga mga produkto iba ni gani bumudan mga homemade no bala no gina himo dito halin sa guwa sa probinsya nga kung sa tiag ang punto sila bumudan nga hindi wala balaan ko ng sourcing karne sa baboy di naghalin no kay ti balaterman may
African swine flu, no, sa ibang mga probinsya kita sa Negros Oriental. Still, no, nagapabiling tang ESF free. So muna sa mga port of entries naton, airport, silay, sa mga pantalan naton, no, arada may mga ESF task force dira ang nagabantay, no, joint na sa aton mga airport authorities, sa aton PNP, sa aton provincial bid office, no, kay iban pa nga mga interagency, no, bumudan nga kalakip sining ESF task force diri sa probinsya. Actually bumudan sa last week, no, sinilang nga bulan sa Oktubre, may kapin 16,000 pesos, no, nga worth sa mga pork products nga na confiscate, no, sa naton sining ESF task force, no, particularly sa may Silay Bacolod Airport, no, most recently mga processed pork products, no, ginadala sa aton nga mga katuran alin sa Luzon, no, pagkadto diri sa probinsya sa Negros Occidental, no. So from January until sining bulan sa Oktubre, mga 4 metric tons, no, sobra na kani bumudan, no, mga 4.88 metric tons sa mga pork products, no, ano tagayon na nga mga ma-confiscate, no, sa ato sining task force ESF, no, sa bilog nga probinsya sa Negros Oriental, no, di mga sobra ni 1 milyon, no, ka pesos, no, valor ining 4.88 metric tons, no, sa pork products nga napasulod din sa probinsya nga confiscate. So ang proseso sini kung makonfiskaran ikaw, kuhaon ning produkto, isunugon ina or ilubong, no, kay tik utod-udlag may mga penalty ini mo katim ordinansa kinatali provincial ordinance na, no, o galing kay iban sila diri bumbudan daw wala naman lang gina-file gina kaso sa naton nga provincial legal office, no, kay bangati hindi naman mag mag-forso man ang mga tag-iya pero may iban nga mga makonfiskaran sa mga products nga doon nagreklamo sige na so kay Dr. Antelicina ato si provincial veterinary office head nga gina-refer nila, na, sa ato provincial legal office. Protein mostly bumudan, na, sining mga owners, sining mga pork products nga nagadala na pasulod sa probinsya, kay ibang robudan, aware pa niya, na, nga mga amoning mga produkto, karne sa baboy, biskan homemade pa na sila, kung halin sa agwa sa probinsya, pati kung wala sing tagging, wala sing markings, no? Especially kung mga homemade din nga ginapasalubong labi mag-abot sila dire, pili mawalaan sa lingkong source ang meat, karne sa baboy, nga base alin sa mga lugar nga infected sa ESF. Amo na nga gina-confiscate, no? Pag-abot sa puerto, pag-abot sa airport, bomboda niya. So this coming holiday season, mas mag-agresibo pag-insuno kay Dr. Lucina, aton sini pagbantay, especially sa aton sini mga ESF task force member sa mga border manaton, hindi lang sa aton ng puerto, hindi lang sa aton ng airport, kundi sa aton pang mga borders, no, kasi base land borders sabla, base kung Ipage, from Negros Oriental, sa Lodis Negros Oriental, so sa mga border naton like sa may Mabinay Kabanggalan border, Mandara, may ibantay Mandara Bombolan, kasi sa papagay naton ka mga land border, no, diri sa probinsya, no, sa Negros Occidental, Bombodan sa mga galing ginabisuan sa gyapon nato bakaturan pati mapuli sila nga season ang ating hindi bawal anay na magdala sining kanang produkto so kanugon lang, no, kay pag-abot dira sa aton nga mga port of interest o sa airport aton i-confiscate kiniya na hindi pag panugutan kay base na malutsan kita sa piyak ati masobra na isak tuig nga mas load na kita ka tuig nga ESF free sa gipon ng probinsya sa Negros Occidental. Pamatianta si Provincial Vet Head Dr. Renante Dicina. So, ang total nga apprehension from January 1 to November 5, mga 4 tons and 88
4.88 kilograms, no, 4 tons. Ang estimated value is 1.2 million, no? Okay. So, ang disinfect naton kag na inspect na container vans kag incoming vehicles mga 1,357 sa November 1 to 5. Kag mga 1,312 ka baboy ang na-ship out naton. Kag 48 ka livestock transport carriers ang amon na disinfect, no? Sa different ports of entry. Ang nadapat dali sa sila ay ang chicharon, pork ramen, sa 5 days, longganisa, hotdog, patless tocino, pork frozen ham, kag frozen dinuguan, no? Kag may sisig pagig kag humba. Alin sa Pampanga, Manila, Makati, Cavite, and 5 ka mga violators ang na-record natin sa Sila Airport. Confiscation na siya nga gina-issue dahil ginasunog na rin na dakpan. Sa pinagdya mo na pagsunog na lang yun, no? Okay. ASF infected area, wala na masyado bali wala lang to sa Manila, no? Mga problema na mo. Kaya hindi siya negative mo. Wala naman tayo na-file sila sa kaso nila warning lang. Na-warning na nagya, kung kisa ina-refer mo sa legal kung may mga problema sa mga tagiya. Ang iban homemade halin sa Davao, halin sa Manila, matakpan mo, mareklamo sila. So mo na ginareklamo mo, gina-refer sa legal. So ginasabat mo sa legal na ang mga nagareklamo, no? Abundan naman to ang pagpayag ni Provincial Bet Head Attorney o Conductor Rinanti Disinas. Hindi lang ang mga nagasalunod din ng mga pork products sinabantayan ko ini mga panla ni mga cargo trucks, no? Ginakargahan sang mga baboy, no? Pag abot sila diri, pag sulod sa probinsya Occidental, gina-disinfect mo na, no? Sa ato na provincial vet, no? Ginasprayan na siya, no? Kay base walo base dirabla may mga magkaupo dira nga virus, no? Kag mas nintati magtuhaw, no? Magluntad ang ISF dira sa probinsya, islingkoti billions of pesos naman sa nga industry ang maapektuhan kiti supas nga ti muna nga damo kita diri sa mga buyer sa mga baboy sa Negros Oriental, no? Kay wala tayo sing kaso so far sa Japon, no? Sa African swine flu bombo. Di imagine mo na kung wait ni Mandol sang insakto basi nagkamaalaman ta sa ASF. Sila balda si Pabla as report naton kapon si mo gani si di pulso gyapon ang supply ang production sang baboy mo. Pero dili niya sa aton sa sulod. Correct. Within the province of Negros Occidental. Correct. Amo na bumbudan, no? Isa ni sa aton karon gina-enjoy pero pa kay Dr. Dicina isa ni sa mag-enjoy sa probinsya ang pagka-ESF free na ton, no? Kay nakabenepisyo diri sa ng ekonomiya sa atong probinsya ang mga hog raisers kay kadamo sa mga buyer, no? Sa iban nga probinsya nga diri na karon niya nagakuha sang supply, no, sang baboy diri sa Negros Oriental kay sa iban to hindi man sila magbakal kay wala naman to sang supply gidya kay may ESF sa dito since last year pa, no? Kita diri rekta gyapon sa SF sa mga nga benepisyo sinisingkot sa grazers naton ngati bastante ang ila sining market on kadamo na sa mga naga-order especially this coming holiday season nataas naman, no? Ang balantayan galing bumudi ni Subong kay nagmahal kuno ang feeds. Amo na bumuda na mo to kapom lambalta nga pag-interview taman kay Dr. Dicina ngati ining presyo bisan to stable ang aton nga supply, aton nga production sa nga baboy diri sa probinsya, gusto ating pagsaka di mapunggan. Okay, isa na sa mga factors nga nagaresulta sa pagsaka sa presyo ini pagsaka man sa nga bilis ang feeds. Bumudan kay iban pa nga ma-import sila like ining mga medisina, no, nga ginabutang sa mga baboy, especially ni mga pagbutoy ginabakruhan ina, no, na pamutangan sa mga ibang pagiging mga food supplement, no, nga part ini sa
pagsagol sang baboy. So dra nagabaryar kisati kung magsaka presyo sang bubol sang fertilizer sa mga bakuna, vitamina, iban pa ang mga inputs, muna nagasaka man ang presyo no sang baboy puti. Sinato niya sa supply kag sa local price naton diri sa probinsya kapon ng bali Dr. Sina ngati hindi apektado stable gyapon no kay may bastante kita nga production especially this coming holiday season. Pumuda importante lang bastante supply, bastante production kag sigapon mo pabiling kita nga ESF free no diri sa probinsya sang Negros Occidental. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, si Bombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Salamat gid Bombo Dennis Rubica. Bombo Dennis, may arap na kulang mo. Bastante ang supply, no? Bastante ang supply, kag may bastante nga inugbakal. Kaya bisan ano pagkabastante sang supply kung wala ta sang inugbakal ti pahuway ta sa bangha. 28 minutos sa nakaligad sa tagnay nga launa. Diri sa ato na pagpangalagad sa panatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. This time mga kabayanan, ari pagid ang isa sa mga balita naton, no, pagdiskusyonan ang ining sabahin sa pag-aprobar na kagapon sa regular session sa Sagunang Panlunsod sa third and final reading sa sining 3.2 budget sa syudad sa Bacolod. 3.2 billion, 3.2 billion ka pesos nga budget sa syudad sa Bacolod. In fact, sang nagligad na interview na nato ni si Councilor Cindy Rojas, ang committee chairman sa Committee on Finance. Kag hindi rin na istoryahan gani kung sa dini magatupa ang mga amuni ka dako nga kantidad, ano ang may ginpunduan sa dako, giniisa-isa na ni. No? Pero wala pa to yan na aprubahan. No? Hana pa lang itong aprubahan. Pero gapon, ang ining sa third and final reading, natigayon gid nga maaprubahan ba no ang ining budget daw sa syudad sa Bacolod nga 3.2 billion pesos para sa 2022. Sa piyakali niya, Bombo Ann Sidol Solilla, please come in. Bombo Dan, again, kalipay man sa chairman sa Committee on Finance and Appropriation, Councilor Rojas. Ang madasig nga pang-aprobar sa 2022 annual budget ng siyudad sa Bacolod, Bombo Dan. Ano ni siya? A month earlier, ang pag-aprobar sini than last year's palang deliberation or ang pag-approve sa 2021 subong 2021 budget ya Bombo Dan. Kay man sang ano to ya sang last year to sang gin-deliberate ang budget sa Sangguniang Panlunsod sa siyudad sa Bacolod, naglabot ito yung Bombodan sa December. Nag-December dito ya, ay ano ang rason, Bombodan? Tungod na, di ba lang, nagtinugasa man gid ang, di ba lang, ang sa COVID, bala Bombodan, sa bahin sang COVID-19. Last year, gid abi, 2020, especially August, September, amo na siya gali Bombodan ang deliberation, kumbaga ang discussion sang budget antes iniipasulod sa approval. So that is why nga nalabutan gito ya sang second week sang December. Kung manotice mo subong Bombodan, November 10 pa lang, kahapon sa sesyon, naaprubahan na. So a month earlier gid siya ya, inatungod nga na-deliberate gid siya sang mas temprano, no, Bombodan, mas natutukan, nag maybe because nga yes. Basta budget nga danang pagambalan, masyado ka sandukot sang diskusyon sa debate sa konseho. That's why nga may mga kasyudaran gani kakabanwanan nga nagakuan sila mo. Reenacted budget sila kay tungod nga natapos na ang reenacted. Natapos na bumbuan ang anong tawag sili ang tuig. Natapos na Disyembre. Why pagyapon madesideran kung pilagid ang budget kag kung sa dinhi magakadto?
Oo, iniya 50 days antes magtapos ang bulan sang Disyembre, antes mag-January, naaprubahan na siya Bombodan ining 3,250,000,000 pesos nga annual budget sang syudad sang Bacolod. So amo ina ang pagpahayag iya sa aton kay ina sang ginpangayuan naton sang reaksyon si Councilor Cindy Rojas. Bombodan pamatian tabalaanay no ang deliberasyon sini sang City Council sa kay mantikon third and final reading ginbasa lang man ni siya Bombodan because ang somehow ang masandukot ang discussion sa second reading. So Bombodan pamatian naton ang discussion ang sa mga katapos ang sangguniang panlunsod. 210574 General Fund Budget of Bacolod City for financial year 2022 in the amount of 3,250,000,000 pesos for appropriate action. Mr. Chair, I move to pass the executive budget for financial year 2022 of the City of Bacolod for third and final reading, subject to the colatilia that all relevant directives, circulars, and memorandum of all concerned government agencies pertaining to the proper disposition of government funds shall be incorporated to these appropriation ordinances determined by the City Budget Office. Subject to styles, Mr. Chair, so move for third and final reading. Second. Any objections? Hearing none. Correspondence number 10, this 21-0574. This is a general fund budget of Bacolod City for fiscal year 2022 in the amount of 3,250,000,000 pesos. Is hereby approved on third and final reading. Next, please. Bombodan. Bombodan to ano ni siya 25% higher than this year's budget nga 2.6 billion. So 3,250,000,000 ang sa masunod nga tuig iyang budget ngati sanambal pa rin Bombodan. Normal naman na kay hindi man yang kada tuig yan nagadako ang galastuhan. Ayas ang ginasili yang kada pagsunod nga tuig nagnubo ang galastuhan, hindi na ya. Nagasaka gid man na. Gasaka, oo. Sakto na Bombodan, no? So, anyway, Bombodan, no? Amo ni ang balita naton nga madulong para sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto. Ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Salamat gid Bombo Ansindol Sorilia report gikan sa Government Center sa siyudad sa Bacolod. Pag-aprobar sa 2022 budget sa balor nga 3.2 bilyones ka pesos. 35 minutos sa giligan sa tayong ngalauna, ginakulabos kita banwas ang oras. Diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan Bombo hanay sa udto danan magitabuas. Upon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa